Hindi magnubo sa 10 ka mga tawo ang napatay sa Iran. Sa sulod ng isa ka semana bangod sa protesta nga nagakatabo sa pungsod, batok sa nagasaka nga inflasyon. Nagalapta sa bilog nga pungsod ang demonstrasyon, kag nagatuga ini sang pag-ilinaway sa tunga sang nagahublag protesta kag sa mga otoridad. Ini ang pinakadako nga protesta sa Iran sa sulod sang 3 ka tuig, kun sa diin nagakatabo ini sa tiempo nga nagahina ang ekonomiya kag tuman ang international pressure. Nagpanawagan naman si President Pezeshkian sang matalunsay kag responsable nga pagpakigkita sa mga tawo nga nagapatigayon sang pagprotesta kag ginpahayag sini nga hindi solusyon ang pag-ilinaway. Nagapadayon naman ang mga otoridad sa pagpangdakop sa mga lider sa mga protesta amo man ang mga aktibo online. Una na nga naghatag sang suhestyon ukon pandam si United States President Donald Trump nga magahatag ini sang ukon magapatunga ini sa mga nagaprotesta kag gilayon naman ini nga ginbalabagan sang presidente sang Iran. Suno pa sa report ginpalala sang mataas nga inflation, pagnubo sang balor sang kwarta kag kaugot sang publiko nga amo ang nagtulod sa ila nga magpatigayon sa nga mga hublag.